Lunsay wasak ang naatubang nga porsyon sang wing van kag mixer truck matapos nagbungguanay sa barangay Calaboa sa Banwas sang Leganés sa probinsya sang Iloilo alas 11:10 sa isang aga Setyembre 10. Ginkilala ang driver sang wing van nga si Ryan Ramos, 41 anyos, residente sa barangay Kadagmayan Norte, Santa Barbara. Ang duha ka pahinante nga sanday Jomar Zonza, 22 anyos, residente sa barangay Lanag, Santa Barbara, kag Nino Miranda, 45 anyos, kag residente sa barangay Tamokol, Badyangan. Samtang ginkilala naman ang driver sang mixer truck nga si Fermin Gamarcha, residente sang sitio Ilaya, barangay Cali, Dumangas. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Master Sergeant Leo Barnuevo, investigador sang Leganés Municipal Police Station, ginpayag sini nga naglupok ang ruida sa atubang sang natuo sang wing van kag wala nakakontrol rason nga naagaw ni Ramos ang dalan nga ginausoy sang mixer truck. Suno pa kay Barnuevo nga gindala sa Iloilo Metropolitan Medical Center si Zonza nga nakaangkon sang pila sa ulo kaguya. Gindala naman sa Western Visayas Medical Center ang wing van driver nga si Ramos nga nakaangkon sang pila sa nagkalain-lain nga parte sang iya lawas apang yara naman sa maayo nga kondisyon. Samtang alas 12:47 naman sang udto sang ginbawian sang kabuhi si Miranda sa West Visayas State University Medical Center bangod sa head injury nga naangkon sini. Alas 3:30 naman sang hapon sang ginbawian man sang kabuhi si Fermin nga gindala naman sa West Visayas State University Medical Center nga nakaangkon sang patal nga pila sa ulo. Naibaluan nga gikan sa direksyon sang Zarga ang wing van kag padulong sa direksyon sa syudad sang Iloilo kag gikan naman sa direksyon sang syudad sang Iloilo ang mixer truck nga padulong naman sa Banwas sang Banate. Samtang wala pa nasapol sang Leganés Municipal Police Station ang pamilya sang tagsa ka mga biktima kung ano ang ilang mga plano subong man ang mga tag-iya sang truck nga imbolbado sa aksidente. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.